no kay ga Zoom meeting pa sila subong si Ma'am Pasita tawagan ko lang na siya karon para sa udto nga reporting kay Action Rex Canton. Action Hotline. Pero ari sa aton nga linya o ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office ang salupisay na at least nagyan na subong ho nagligad tigid ang kinagubot sa traffic da kun peak hours mo kay ti isa lang ka lane ang ginagyan. Pero siningaga kita kuno ka namo gid sa lakyan ga ginuwa no. Ara magyapon galing ang pasaway nga may e-trike. We have Sir John G. Iliba sa aton sininga linya ang karon nagapungko bilang tagapamuno sang Bacolod Traffic Authority Officer. May agasi mo? Yes, Action Art. Good morning. Good morning sa inyo. Tanan ka. Good morning sa aton nga tagpalamati. Sir, kumusta subong sa mga schools kag ang inyo observation since nga ang classes nagbalik na ang damo na subong ang bisan man mga manugbaligya nga ara sa mga schools ang mga salakyan nga pribado sinumbali man dulong sa estudyante. Anong latest ninyo nga monitoring as of today Friday this week daw smooth na malang ang manageable na malang dlagan sa trapiko? Yes, Action Art. Base sa nga aton nga adlaw-adlaw kay ginahimo ta gapa-submit ako kag ginapa-monitor ko gina sa aton nga mga enforcers. Kag nagasubmit sila sa nga aton nga situational report every 1 hour. So far ang wala kita man ka-receive sang report nga nagahibi ang aton nga traffic. Yet tara lang sa man sa moderate no kaga gina-address naman na no. It's been two weeks before pa na nga nag-open ang aton nga klase na preparahan ta na ginasang Mayo Action Art. Kaya mga na-assign man kita nga enforcers. O galing sang during first day gidya sang Monday may ara man kita ang mga na-experience no may mga nagreklamo nga because ang pagtaas gid man sa mga numbers ng mga salakyan nga nagagawa sa dalan may ara kita nagaproblema plus pa ni natong problema gid ang aton medyo mga gina-repair nga mga dalan. So may ara pagbatyag pagbugat gawa no. Pero at least we are able to manage ang aton nga mga traffic kay automatic kung may ma-receive ta aside sa aton nga gina-monitor may ga-receive man kita sa mga reports automatic ina-address ta gid na ginatagaan ta priority may mga strikers kita nga troubleshoot no aside sa aton nga mga nasa niya mga enforcers. Pero ining mga ongoing projects, sir, may coordination, maging kapabalumas sila sa inyo nga maubra kami ina area, abi buligan to manage the traffic? Yes, so may ara na sila proper gidya coordination Action Art no. Amo lang na ang aton nga hindi naton makuha kay ang ilang sa time or duration sa ilang pag-ubra. Yet ga-coordinate kina sila officially sa aton nga office. Aha. Sir, Ario, isingit ko lang ni. Ko ambot ko nakabati kaning may kapon doon na interview si Councilor Albala daw may ka consistent nga siling niya do luyag na gin nga may mangin permanente dang heads on bitaw siling nga ti dapat di pulis kay para nga kay ang pulis kuno daw come and go why man siya ka epekto sa kwanta da sa pag pungko naton o aton leadership na sa bitaw kag sa aton performance sir? Ano to liwat Action Art na in the note. Siling ko kapon do si Councilor Albla nagambal siling niya ti ang sa bitaw luyag na kun tani kun siya kuno pambalon ay nang hindi pulis tani mapungko mo para nga at least ang consistency balas ang trabaho inang hindi pwedeng anytime basi kun kakason kag sa linon sa lain nga unit mangin permanente siling ko do why man sir kay apekto sa imo da? Action Art no. Nabatian ko na kagabi pa before kita natulog damo ng mga messages abot sa aton. Kag lalong-lalo na sining aga damo man nangayo sa aton opinion pero sa subong premature hindi tagid mahatag ang may elaborate na Action Art. Bagay. Kay everyone has its own opinion no. With respect kay Councilor Al iyan na yung opinion. So wala gid man tada no. So ang aton di pag-assign diri sa aton paghatag sang ta obligasyon sini nga departamento Action Art no with
iyan ay isang aton nga local chief executive si Mayor. So dira lang ta ma-depend kung ano gid man ang decision later on ni Mayor. Amo nang aton nga respetuhon. And with regards naman sa aton nga pag-functional dire sa pag-assume ta disang July 1, I don't think nagkulang kita kay tanan tang effort or aton nga masarangan ginhimo ko man di action art. So maybe kung hindi man ta perfecto, no, so basi kung mayara gid man ta pagkakulang, no, as normal kay ti budlay mag-please ang tanan kag hindi man ta perfecto gid na. So amo lang na ato no, for now kay ti wala ton ta lang ang apon ang at the end of the day respetuhon ta ang kung ano gid man ang magiging stand ni Mayor. Tiya, mo man na. Normal man na yan. Pulisya ka man, go man to anytime kag anywhere. Yung strike man na basta may order. Yeah, so ang aton sa subong action art, continue lang kita sa obra, no. Actually aga pa kita dire para magplaster naman. Pag mag-address ang aton nga mga actionable because everyday damo kita actionable with regards sa aton traffic. But then properly na-address naman na. Sige. On that note, Major Genji Liba, salamat sa time, sir. Okay, thank you, Ged. Action art. Thank you. Good morning.